Maga-file sang motion for reconsideration sa Zarraga Mayor Jofel Soldevilla kag Vice Mayor Omar Lacson matapos pareho nga gindismiss ang Ombudsman. Ginpaguwa ang desisyon sang Ombudsman kahapon sang hapon, Oktubre 14. Ginbutang nga napamatud-an nga guilty ang duha ka mga opisyal sa grave abuse of authority. Pirmado ini anay Ombudsman Samuel Martires nga napetsahan sang Septyembre 2. Ang kaso nag-ugat sa reklamo ni anay Konsehal Andre Bon Sumagaysay nga may kaangtanan sa pagbakal sang duta sang 2023 nga ginapangalan sa amay ni Lacson para sa proyekto sang gobyerno sang Banwa nga sakop sang local shelter plan. Si Vice Mayor Lacson nga isa man ka miyembro sang Sangguniang Bayan sang tion sang reklamo among chair sang Housing Committee kag miyembro sang Ad Hoc Appraisal Committee nga among ginasugo sa pagpili sa mga lote para sa mga proyekto sang LSP. Ang iban nga ginhingadlan sa reklamo among sanday SB members Jose Jeffrin Milian, Rolando Papa, Nelida Octaviano, kag Mark Andrian Solo Lion, Municipal Accountant Era Lerdon, Municipal Budget Officer Glizal May Lozanyes, kag Municipal Treasurer Leonora Pauya nga guilty sa simple misconduct kag may penalidad nga suspension nga anong kabulan nga wala sang bayad. Ini nga desisyon ang Pirmado nga resolution nga nagapasaka sang kaso kriminal batok kanday Soldevilla kag Lacson bangod sa paglapas sa Republic Act No. 3019 o kurang Anti-Graft and Corrupt Practices Act.